Nagsuyaay kag naghabuyanay isang hinubog nga istorya kag nagagawa isang entertainer nga babae sanday Cyril de la Torre, 50 anyos, residente sang Pagdugi, Dumangas, kag sospek nga si Carlos Hedjanova, kabangdanan sa nagluntad nga shooting incident sa Kimberly KTV Bar sa Kagamutan Sur, Leganes. Ini ang ginpahayag ni Police Senior Master Sergeant John Ray Laruan, investigador sang Leganes PNP sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Sunod kay Laruan, halin sa Christmas party ang pamilya de la Torre sang nagdesisyon ang mga ini nga magpadayon sa ila kasadyahan sa isa ka balay limnan sa Kimberly KTV Bar sa Barangay Kagamutan Sur. Nahibaluan nga walo tanan ka miyembro sang pamilya de la Torre ang nagselebra sang Pasko sa KTV Bar. Samtang nagaisahano naman si Carlos Hedjanova, kaupod ang ka-table sini nga si alias Tintin. Nagumpisang tanan sang nagbinaisay kag nagsuyaan ay si de la Torre kag Hedjanova kag nag-agawan ay isang entertainer nga si Ezra Prudente. Tubtub nga nagpalupok si Hedjanova sang iya kalibre 45 nga pistol kag naigo sanday Cyril, Noel kag Ezra. Dead on the spot si Cyril de la Torre, samtang pilaso naman sanday Noel de la Torre, 32 anyos kag Ezra Prudente. Desidido naman ang pamilya de la Torre nga magpasaka sang kaso nga homicide kag duha ka frustrated homicide batok kay Hedjanova. Padayon man nga ginatulid sang Leganes Police Station kung bala rehistrado ang armas nga ginpalupok ni Hedjanova. Bais siya sulod sa limnan sa pati. Nagbinaisay sila, sir. Ano gid, sir, specifically ilang nga ginbaisan? Ngod lang sa bahay kasi nabad kag bugna. Oo. Dahil ang katibol sa suspect nagkadto man to sa grupo sa mga biktima kag na pasipay pero daw hindi namin ang buyan ay istorya. Wala nagabot sa punto nga nagpalupok ang suspect sa armas siya. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.